Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 17 patay, 7 yara sa kritikal nga kondisyon sa pagkahulog sang bus sa killer curve sa Antique. Road kag drainage construction ipauntat anay subong nga holiday season. Kontrata sa tunga sang AVM Bernardo kag Bacolod i-revoke sang konseho. Negrense top 1 sa physical therapist licensure examination. Kag sa good vibes, inspector sang bus nga nahulog sa Banglid kinakabig nga baganihan sa pagluwas sa kabuhi sa isa ka teacher. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka Negrense ang nag-rank 1 sa Physical Therapist Licensure Examination. Si Maria Angelica Faye Zapanta de la Victoria sa Riverside College ang nangin rank 1 sa December 2023 Physical Therapist Licensure Examination. Nagkakuha siya sa 89.17 nga rating. Magna cum laude siya sa Riverside. Sa statement gikan sa Riverside, ilagin siling nga ginakalipay sa eskwelahan ngang ila senior high school kag college alumna ang nagpanguna sa among nga licensure exams. Si de la Victoria ang tumandok sa San Carlos City. Sa number 9, construction sang 220 million pesos nga City Health Complex sa Bacolod City Health Office natala na nga suguran sa bulan sang Enero. Sa malason nga tuig kapadayon na ang construction sang administrative building sa sulod sang City Health Office compound. Suno kay City Health Officer Dr. Carmela Hensoli, igalakip sa sulod sang pagatukuron nga health complex ang outpatient department, pharmacy kag laboratory. Sa idalom sang termino ni anay Mayor Monico Puentevilla, nasuguran sa atong construction sang Kuntani Dialysis Center sa sulod sang CHO compound. Kapin 220 million pesos ang pondo nga ginpain sa loan agreement sang syudad para sa construction sang 4-story building. Ang City Health Complex kabahin sa 7 ka mga major infrastructure projects sa idalom sang Benitez administration. Ng construction, may transferan ka muna temporary. Bali by facing lang siya. Bali unahon anay ang the old ng ruins na ginatawag namon. By that time nga okay na siya, ang aridi sa piyak ka site isaylo sa bagong nga building. Ipa-renovate gid tanan ang bilog nga City Health Compound ni Mayor. Like, gusto na masugod ang construction? Ay, tani sini, ginahula. Ano ito nga balya, mahatag siya 15 days. Ano na actually mo, may schematic plans na. Sa number 8, 5.4 billion pesos nga 2024 budget sa probinsya tigay nga pasar sa regular session kahapon. Unanimous ang ginaprubahan sang sangguniang panlalawigan ang 2024 budget sa Negros Occidental. Sunod kay Board Member Romel de Bulgado, ang Finance Committee Chair, 5.66% o kung 246 million pesos ini nga mas mataas kung ipaanggid sa 2023 budget. Pathag ni de Bulgado, dala ini sang sakaman sa National Tax Allotment nga nabaton sang probinsya. Ang 2024 budget tigay na deliberate sa sulod sa duha ka semana. Ang kaundan sini santo man na ipatuman kag mga lalabuton sa idalom sa 7-point agenda sang administrasyon. Sa idalom sa General Fund, 6.48% ang local sources kag 93.52% naman ang gikan sa NTA. Bahin sa expenditure program, ang Special Purpose Appropriation ang may pinakadako nga allocation, 39.53%. Kag ini ang ginsundan sang personal services nga nagalakip sang offices kag hospitals, 36.55%. Ginsiling mani de Bulgado nga may maayo nga palaabuton nga income gikan sa EEDD o konang Economic Enterprise Development Department. Sa number 7,
Pagpatuman sa meter mapping sa Seneco kabahin na sa pagpanghanda para sa prangkisa sa Negros Electric Power Corporation. Ginsugura na sang third-party technicians ng Central Negros Electric Cooperative ang meter mapping sa tanan nga member consumers. Ang pag-usisa sa mga electric meter kabahin man sa transition period, ilabi na sa ginalauman nga paghatag prangkisa sa Negros Electric Power Corporation paagi sa joint venture agreement sa tunga sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Suno kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, pamaagi manini agud matap na ang kaso sang pilferage o kon pagpangawat sang supply sang kuryente. Wala sang bayad ang ginapatigayan niya meter mapping, kag hindi man pwede magbaton sang kwarta ang mga tiglawas sang Seneco. Sa siniman nga tikang mas mapahapos, maaksyonan kag maserbisyuhan sang distribution utility ang mga member consumers paagi sa geotagging. Wala ni gapanukot o kon gapangulikta o kon magabaton bayad parte sa disconnection o kon reconnection ang aning third party ni reading why ni sila gabaton kwarta kag hindi sila dapat magbaton kwarta or demand. So ang consumers should not give any amount for these individuals. Sa number 6, investigasyon sa pagpangawat sa motor pool sa Kapitolyo Probinsyal ang nagapadayon. Pagpahamtang sang dugang ang mga CCTV cameras, isa sa mga tikang nga ginalantaw ipatuman. Nagdangat sa masobra 472,000 pesos ang balor sa mga battery kag motor oil nga nagkaladula sa engineering motor pool sang probinsya. Sino kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., may persons of interest na pero hindi pa man nila mapalayag pending sang investigasyon. Ang pulis na nagausisa sa nagatambing nga balay sa ginbuhuan nga perimeter fence sang probinsya nga nagserbe nga alagyan sa mga nagpangawat. Sa bahin sang probinsya, ginausisa man nila kung bala may inside job o kung negligence sa natabo nga insidente. Suno kay Nelias, kabahin sa mga tikang nga napatuman na ang mga pagkaayos ang ginbuhuan nga pader. Sa ulihin na nga semana sa Oktubre na tukiban ang nagkaladula nga supply sang ginpatigayon ang inventory. 5 sa 21 ka mga battery nga nadula ang tigayon naman nga na-recover. Inang isa na sa mga naman ng mga priorities na kay i-strengthen ginamo ng security. So we're looking into the possibility of installing CCTV cameras, especially with this incident. Sa number 5, isa ka NPA ang patay sa nagluntad nga encounter sa tunga sang army kag katapos ang rebelde nga grupo sa Banwa sang Binalbagan kaina sang kaagahon. Sa may sitio Karanawan sa barangay Amuntay sa Banwa sang Binalbagan nagluntad ang engkwentro sa tunga sang katapos ang 62nd Infantry Battalion kag 5 ka mga katapos ang NPA kaina sang aga. Isang ginreport nga napatay sa bahin sang NPA. Sa press statement ng Philippine Army, may nag-report sa ilang mga residente sa lugar nga may mga NPA nga nagapangilkil sa mga pumuluyo sa amuman nga lugar, gani ila iniya ginrespondihan. May nakuha nga mga armas kag pagabutang sang NPA sa lugar. Yara man sa area ang Army, bangod sang ila padayon nga monitoring sa posible nga aktibidad para sa ilang anibersaryo sini nga Disyembre. Sa number 4, paday na monitoring sa Department of Trade and Industry sa mga presyo sang balaklon nga nagalakip sang Noche Buena Packs. Iniya nagalakip sang ham, queso de bola, fruit cocktail, cheese, sandwich spread, all-purpose cream, mayonnaise, pasta, elbow macaroni, salad macaroni, spaghetti sauce, kag tomato sauce. Suno kay Lina Joy Cardinal, ang DTI head sa Negros Occidental, lakip sa nagkalain-lain nga mga brands, volume o weight, 240 tanan ka mga shelf-keeping units,